Philippine Standard Time, las 11:53. This time. Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaban sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Kanturawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sa Martes nga pagpangalagad sang inyo sining nga palatuntunan September 14, 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Liwat kitang nga mag-inupdanay sa tubtob kita sa Taknalaw na media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters. Kalakip man ang aton sining nga mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod nga subong sini nagahimos na sang palanyagahon ang aton sining nga mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Karon dugay-dugay hibalontang pinaka-latest nga report gikan sa Barangay Tabo sa Banwa sang Ilog angot sining inkwentro nga nagluntad sa mga miyembro sang katapo sang kapulisan kag tropa militar kag New People's Army. Ang report nga nabaton tamay tatlong nagkalamatay, tatlo man ang nadakpan kag kalakip man mga kaaksyon may apat ka mga armas lutang nga na-recover sang tropa sang kapulisan kag militar sa encounter site. Dugay-dugay mga kaaksyon na diri sa aton sining pangalagad sa sining udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man mga kaaksyon ang aton sining nga mga kauturan dira sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad nagatutok na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Kalakip man ang sa oriental side, kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan plus ang aton sining nga mga kaaksyon sa isla sang Panay, sa probinsya sang Guimaras, sa syudad sang Iloilo kag probinsya sang Iloilo, sa Rojas
Aklan kag Antique, lakip man sa Kapis, no? Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan, kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag-broadcast sa sining odto. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pangalagad mga kaaksyon sa Kapitolyo Provincial? Apat ka mga nagkalamatay nga persona sa Barangay Lopez Aina sa Banuasang Morsa, hindi bangod sa COVID-19 vaccine kundi bangod sa balatian suno kay Kapitana Alintana or Kapitan Alintana. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Art Tayhopon City Disaster Risk Reduction and Management Office personnel nga na destino sa COVID-19 extraction team sang syudad wala pa sang problema sa ilat trabaho suno kay Executive Assistant Jo Marie Vargas. Kalakip man mga kaaksyon sa BCPO, gabalita ni Aksyon Eden Abuso, ini may kang tanan sa Police Station 1, madamo na sang nadakpan nga violator sang curfew, kag minimum health protocol nga wala linya o wala nagalinya sa Commission on Election. Sa Nokpo naman gabalita ni Aksyon na Brian Morden karon dugay-dugay update sining inkwentro nga nagluntad dira sa Barangay Tabo sa Banuasang Ilog kung saan tatlo ang ginreport nga napatay sa mga miyembro sang New People's Army. Tatlo man ang nagkalapilasan kag may isang nadakpan. Kalakip man ang mga armas lutang nga nabawi sa mga otoridad. Kalakip man ang ining miyembro sang Philippine Coast Guard na sa puwan patay sa Hinubaan Training Center. Sa patrol nga balita, gabalita ni Aksyon Eden Abuso, Basiwa Consumers Group nga empleyado sang Basiwa nga ginkakas kagupod ang ilang pamilya magapasa sang manifesto sa Office of the Mayor subong nga simana. Samtang sa ato sinibalita naman sa siyudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotti, Veterinary Office o City Vet sa siyudad sang Cadiz, magapatigayon sang pagkapon sa mga ido may kangtanan sa selebrasyon sang World Rabies Day sa masunod nga simana. Samtang sa balita nasyonal, pilot run sang bagong COVID-19 alert system mag-aumpisa na sa Setyembre 16. Kalakip man ang hugpong para kay Sara Movement ginlansar. Ay, puwerting hugpong ni daw. Sige-sige pa sa gyapon. Total, way pa man ma-end ang filing sang Certificate of Candidacy. Kalakip man mga gabinete magatambong sa Senate investigation, kinanglan anay nga may clearance sa Office of the Duterte, sa Office of the President. Ay grabe no. Nga kinanglan pa na nga may yara sang clearance sa presidente kung imbitahon daw mo lang yan natabo yan nga daw one man rule daw pagtingog sang isa. Kung hindi, kung huo. Direktor sang Parmalin naka-house arrest sa Senado matapos nagpositibo sa COVID-19. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita.
Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinagin pang headlines, wala gid lamang madugay, mabatian ina mga kaaksyon. Una, diri sa aton sining pagpangalagad. Sige, samtang nga nagachibog na ang halos kalabanan, ti break time kuno suno sa ilamo, manti 12 to 1 daw break man isang mga empleyado nga yara sa gobyerno, bisan pa sa mga pribadong mga kumbuyahan. No? Sige, sa sining udto, i-like lang kag i-share ang ato sining program sa Aksyon Balita Banat Bulig. Kalakip man nga ipadala lang mga mensahe ninyo kay bang basahon ta karon pag may time diri sa aton sining palatuntunan diri sa Aksyon BBB. Sa mga kaaksyon tanabayo YouTubers sa Aksyon no Radyo Bacolod kag sa website sa www.aksonnoradiobacolod.com.ph kay tirahon tara karon mga mensahe ninyo. Maka-time kita diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, taligid lang mga kaaksyon na sanbayanay kay yaring aton sining resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kunis TL sa sining adlaw. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang STL sa sining adlaw sang Martes, September 14, 2021. Resulta 33 kag 25, liwat 33 and 25. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo. Namyaw tanay sa mga kaaksyon naton sa sining udto may lang pagpamati dira sa kay Atia Kim Meriman, Rochelle Folencio Susana, Gian Recicio, Bibi Beligorio, Gregorio Yolo, Christine Minies Villalobos, no? Kag sa iban pa naton nga mga kaaksyon Sanday Liuman no Atugas, grabe no, Liuman Manuel ni Saguro, Sagot taon. Ay, Puerti Manuel, thank you, Gida. Chris Vilma Treyes, kay Rochelle Polencio Torbela, o Rochelle Torbela, Virgilio Pios Baluarte Sr., sa kay Roby Lacadman, sa kay Madam Jo Salanga, may lang pag-monitor. Matt Titans Magalona, salamat Gidmat. Gian Recicio, Idilaos, Martin Gonzales, Fuego, sa kay Aname Infante, dira sa Barangay Estefania, salamat gid Aname Infante.
and Aprek Mandioya, Lisa Montecastro Narciso, Rochelle Evangelista, Ria Miladjo, sa kay Teresa Ferreira, no? Okay, kag sa iban pa kay Chris Vilma Treyes, may lang nga pamati. Okay, sa kay Aldrich Alonso, kay Leonard Baal Hilardino, no? May lang nga pamati. Liberty Binitin Ubaldo, kay Noel Zambales, Kagawa Dimbong Jocampo, and sa kay Rubila Kadman, kag kay Idilaos, kay Martin Gonzales, Lisa Montecastro Narciso, and Rochelle Evangelista, kay Imelda Labordo, Renz Evangelista, kag kay Ira Kabansagan Inventor Talurong, may lang pamati, kag kay Erwin Gonzales, salamat gid sir, no? Lorna Diligencia from Cadiz City, salamat gid Lorna Diligencia. Lilia Taton, may lang pamati sa Gardenville sa Barangay Tangob, no? Thank you so much, Madam Lilia Taton, kay Ana Sinoro, and Dan L. Josana, watching from Cebu. Thank you so much, gid Dan L. Josana, no? May lang pamati sa Magaluna family sa Cavite Bacoor, alin sa kay Matt Titans Magaluna. Kay Crisville Matreyes dara sa Istomstria, sa Barangay Estefania, may lang pamati. No? At iya Kimirimanara naman. And Joseph Nabalitan Kasag, no? Monitor sa Qday Resto Cafe sa La Carlota, no? Namit na dagurong kape ay, no? JR Mainit Rihon, thank you so much, gid. Idilaos kag Nanay Isabela dira sa Victorias. Magbanwa Linard, kag kay Karel Magbanwa, happy birthday lang. Halin sa kay Magbanwa Linard, no? Alex Montesa, may lang pamati to Alex. Teresa Ferreira, taga Hinigaranda, kay Oka Rivera, kag Mads Kaday and Telma, Nanay Bitel Navales, kag Pachico family, no? And daligid lang, no? Kay natabunan. Natabunan siya. Sa kay Wancho Albior, may lang pamati sa Ayungon Oriental. Tamiyaw ko lang lista tay Johnny da sa Barangay Udyong Moises Padilla, no? Thank you, gid. Sa Lisari Sarani, taga-monitor si Rochelle Evangelista. Salamat, gid, no? Melanie Calbas, may lang pamati Melanie. Okay. And sa kay Fuego, no? Sulatra family, Masbil, Barangay Kubay, La Carlota, condolence, no? Sige. Renz Evangelista, Julieta Babor, no? Sa Barangay Sumaga, monitor man si Julieta Julieta Babor, no? And sa kay Christine Minyes Villalobos, dira sa Barangay Pandanon, DSB. Sa kay Christine Minyes Villalobos, no? And okay, sa iban siguro, waita na malabutan. Pakaronan talang ning iban. Sige, daligid lang mga kaksyon. Standby yan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Don't ask just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:13 na nga tunuras, 12:30 na mga kaaksyon. Sige, standby na ha, dugay-dugay sa balita ni Aksyon na Brian Morden, gikan sa Banwasang Ilog, kag iban pang mga reports, no? Pwede ba lang maghubi na may dadidad na, pwede gid, no? Mag-detect luwasin ni Sa tamang serbisyo. Kantuan tanay may flash report si Aksyon na Eden Abuso sa patrol, no? Ini may ambot kon ano ni siya kon flash report kuno sa Purok Masagana, Lampirong, Barangay 2, sining syudad sa Bacolod. Aksyon Brian, daligid lang ha. Standby yan ay kay si Aksyon na Eden Abuso. Kwaunta siya na sa flash report gikan sa Barangay 2. I think daw red siniguro or raid sinisiguro ang ginpadulungan ni Aksyon na Eden Abuso. Kaya hindi pa diklaro sa ako, no? Kung ano ini operation isang daligid lang, no? Kay hindi pa klaro kung kay may nagahigda na diri mo. May isa ka persona nga nagahigda. Pero i-check ta si Aksyon na Eden Abuso sa patrol. Gikan sa Purok Masagana, Barangay 2, sining syudad sang Bacolod. Aksyon Eden? Yes, Aksyon nag-akuan sa subong not sa mga eskinita, di kundi ng shooting incident, nagluntad. Sakop ni siya Aksyon initially ng Purok Masagana, Lampirong, Balita na Tumpan. Pero sakop iya sang Barangay 2. Barangay 2 ani. Natungan isa sang Barangay 2 kag Barangay ano ning Barangay 3? Purok Masagana, Lampirong, Aksyon. Oo. Oo, tapos sakop siya sa Barangay 2 gid. Bali, ang sitwasyon diri karon Aksyon Rex, ginahulat lang dito ko kay actually diri sa lugar may sa aton sila point of view Aksyon Rex ang tiil lang sa isa ka biktima ang makita nato ni sa kalalaki. Pero kaina Aksyon Rex tambal sa mga residente may babayi pagid nga isa nga nalutangan man pero ginhingagaw dala sa hospital. Kung makita mo daw siya direct sa pansin nga live video, ilang diyang kitaon ng gisaton. Pero initially, nakita naton dre ang isa ka persona kag daw may armas pa nga ara sa tuo nga kamot sini. Hindi ko gid lang ma-confirm gid Aksyon Rex. Actually, makita ko direct. Ang tili lang. Oo, kundi lang Aksyon Rex, ang halina lang sa tukod niya panaog. Oo. So, makita ko Naka-short, actually ni siya naka-short sang khaki black or brown?
Correct, Aksyon Rex. Do punch siya nga ginkulokos. Okay. Ginkalukos Oo. gali ni. Oo, ginkalokos ang iya Ang punch. babae, natiruhan man kagyara sa ospital. Yes, ginhingaga dala sa ospital. Pero initially, Aksyon Rex, sa aton, diri mga naistorya, ang mga residente, nagsinirado na di sila bibalay. Kaya tulo pa dahil lang nila Aksyon Rex. Hindi sila magpa-interview. Di na ang lamperong area man? Diri sa may SM, dapat Aksyon Rex, sa may tower. Okay. Familiar kanan. Oo. Diri ayon Aksyon Rex. That's why nga kung na remember Aksyon Rex pero may man diri ginapatigayonan sa bypass sang raid. operation. Oo. Pero subo Aksyon Rex naghambal ang mga residente dire nga hindi sila pamilyar sa itsura sa mga biktima kag ginaaligar nga pangayaw lang na di sila Aksyon Rex. That's why nga wala sang identity pa as of now ang aton sini nga mga kapulisan kag wala man sa may mga nakakilala. Under ni sa police station to, no? Yes, correct, Aksyon Rex. Under isang police station to, under kay Sir Pendon. Pero wala pa man diri sila sa area pero may-ari na kapulisan Aksyon Rex. Oo. Kag as of now, wala pa man gid Ang imo nga live ko no, advice ni Aksyon Doren? Ara Aksyon Rex, ara kon live. Wala ko no? Ara Aksyon Rex at may mga naga-comment na gani. May ara ka na? Sa imong account na? Hindi sa aton account. Sa aton account? Sa aton mismo Aksyon Rex nga Facebook page. Ara na Aksyon Rex edit ako na sang headline Aksyon Hotel. Okay. Pero anyway, amo na din subo Aksyon Rex sa sitwasyon although nga wala pa magid kita Huwag ka na sa interview. ma-interview? Hindi sila Aksyon Rex mamang ko sir, may nga pon sa Aksyon Radio gali sir taga dire kay sir kapit ka lang sa area hindi ka layo ko Ikaw da sa iya ka paningad-tingad? nabatian mo kay na sir mga lupok sir wala ged amo na di Aksyon Rex ina actually kay this pag-abot pwede kadamo na sa ako hindi mamangkotan nga kay tigambal sila nga hindi sila layo sila sa Nagdaw dire kita ko tong sa picture mo doon pang daw siradong mga balayda. Sirado gid Aksyon Rex na hadlock di actually mga pumuluyo man sige ka hambal man Aksyon Rex. Pero may mga pulis sa aksyon din? May ara na Aksyon Rex. May ara naman? Most probably sino nagtiro? Sila nagtiruhan na sila o natiruhan sa mga otoridad? Shooting incident naman Aksyon Rex, hindi man siya operation, gid bala. Sang aton Shooting incident lang Yes, shooting incident ang Aksyon Rex kung wala pa man. Mamakot di ako. Ma'am, kaya po pwede kami ka pumakot, ma'am. Di talaga kapag mama, tingog lang. Ma'am, kilapit ka di sa area bala sang natabuan sa insidente. Mga last ni mama, so anong nakita nyo or nabatian nyo kayo na? Wala man kami may nakita, kaya sabi, ara lang kayo sulod ba? Nakibot na kami sa lupok. Kami malang na, wala kami kabalo ko na Bila ka lupok, ma'am. Isa lang naman ako, nabatian. Pero kayo na, may babae, pag isang upod. Wala kami na idea. Kaya rin, kami din mo, wala na kami kagwa. Pero, kilala niyo ni mama. Hindi. Subong niya lang sa nakita. So, kung kaisa, wala rin sa, or wala lang ko idea, kaya umurama ko mo. Okay. Nakatamay. Pero kayo na, may nagbatian ka mo, nagasingitanay, nagalagsanay. Wala man. Amo lang ito, isa kalupok. Isa lang kalupok. Tuti ang babae, Yes, isa kalupok Aksyon Rex. Initially, gindala sa hospital, pero ginaibalo ko pa Aksyon Rex. Hindi na hospital, gindala ang babae. Para mahibaloan naton. Kung isa lang kalupok, ang ara pa ng lalaki, Ari pa ding lalaki Aksyon Rex. Actually, gamay espinita lang yung Aksyon Rex. So, kung close range, posible, hindi man kita yung sagad magiging Aksyon Rex. Pero pag tanaw mo lang wala plainly, gabay lang man dito, tuwak lang yung dala kumbaga Aksyon Rex. Kung close range, ang ang pagtiro, posible maigo sila. Isa ka bala. Kahit gamay lang yun di kayo, Aksyon Rex. So, tapos kung makita mo sa aton live, duga pa letter Y pa na ding alagyan. Ga-cross, letter T. Letter T siya. Ang dito sa may higdaon nga tao, amo na siyang letter T daw rektada, tapos may ga-cross nga isa.
Correct, Action Rex. Kaya kung maghaling ka dire sa may guwaan, gid bala, sa gin sudlan namon kay ina, duli taon kamo pwede ka lang man Action Rex. Kung ikaw perpetrator, pwede ka kapanago. Sa Lapos-lapos corner. siya? Oo, lapos-lapos sa dahil Action Rex. Kaya litaon ka gid dahil hindi mo makita or manotice nga may ara sang tao driving yung gahulat sa imo. Actually, Action Rex, kung makita mo, sa may mga hinalay, nilapit sa natumbahan ni isa ka biktima, may sanggi, galing kay Tiari sa sulod sang yellow line sa aton sinikapulisan. So, we understand nga hindi sila, Action Rex, hindi pwede, bala, malutsan, kay basti maakigan patadi karon. O, kagway pa man to tao, kung solo lang sang ido daw? Oo, so wala kang ido, Action Rex, do tuguon ko. Anong ido Ayaw. niyo kay para. Pero may Dula tao to yung nagagwaya sa may gahamyang to yung lalaki, oh? Oo, kay ang tanan Action Rex nga entrance kag exit sang dire nga area, yung sira sa aton sining kapulisan. Kay para hindi ka makahamper pa sa investigation. Wala pa kita nakastorya sa kapulisan kung anong mga recoveries or may mga basiyo bisang bala nga nakita dire around the area Action Rex. So kung ano man nga sitwasyon. So far, wala pa diya po Action Rex. Ang problema lang sad to, kung sinong magka-confirm kay ti isa lang kalupok, what about yung babae ito? Ano to, nasa labat lang to siya, upod sang biktima na, nano ina? Do ka budlay di subong Action Rex mag-istorya man sa mga panimalay pero tinensindihan taman O, sila. sino na yung tao to yung nag-agiyaw? Ay, Action Rex sana. Arang balayaw? Oo. Kaya galing kita ari sila sulod Action Rex sang yellow line sa aton sining kapulisan. Kaya sa punta, kung makita mo Action Rex, yung siraya na gani, yung bintana ho. Gani? Kay posible, siyempre Action Rex, mga muning ng mga kwan, ng mga hitabo, nagapangaman man ang mga ari, diri ilabi na nga ginaaligar nga kumbaga pangayaw lang na di ang nasambit ng mga biktima Action Rex. So far, Gani kiti, hindi pa da ka penetrate, gid lapit-lapit gawa sa bangkay mo, hindi mo gid malaragway da kay ambot ang kapulisan tada kung ano na daan, sino na dang pwede ta maistorya na Action din? si Sir Pendon, actually Action Rex, sinasaligin tawagan ko, may activity sila sa Iloilo. Ti, luwas kay Sir Pindon, ang iya, ano na gani, ang iyang deputy? Oo, si Sir Ophalia. Si Ophalia? Wala ko pa din nakita sa area. Ang iba lang din ang mga tropa sa Do kapulisan. ikaw lang dagani, isaya sa lapit sa bangkayo, di na nang iban da yaman? Do nakibot ko na Action Rex, do wala ida tao, tanaw, ipit ko iba na Action Rex niya, no, Except sang ido nga nagalabay-labay, kag isa to ka tigulang to? Oo, temo na di Action Rex ang tao. Usually, guro, kung wala shooting incident, ari natin sila sa mo ni Inoka. Oo. Kaya galing kay tungod nga may nagluntad nga shooting incident, amo nagpinanago Action Rex, so nagpinanira sila sa ila sila mga puluyan. Ang mga kapulisan tayo, din niya subong niya, dito sa piyak siguro Action din? Yes, ato sila sa piyak nga corner Action Rex. Actually, sa likod ko di may ari man nga kapulisan nga nagabantay. Kag bali do taklo ka way Action Rex, no? Ay, do pala 30 lang gid. Do pala 30 ang dalan. Ang punta kag punta, may ara yun Action Rex sa nagabantay nga kapulisan para hindi magpatupaso. Dira sa tupad mo yan? Action Rex? Sa tupad mo da? May ari mo ko sa tupad Action Rex sa itong in-interview ko kaina. Nga, lapit lang nila balay. Galing kay given nga hamban nga wala siya nagagawa. Nakabati lang siya sa isa kalupok. Pero basi timingan, ito nga nagatanaw pa siya abis ng TV, nag-ilustoryahan. Ito sila basi ulihin na, kag nakabati sila sang lupok man. Pero confirm pinakarantanan Action Rex, depende man sa investigasyon sang aton sininga mga kapulisan. Pero way gidasang mga tao da nga maistorya da daw, sulo mo lang da subungaw? May ara Action Rex, may ara kita mga kaupdanan. Pero tanawa Action Rex, amo na di iskinita, ginatiniran ko subong. Wala sang tawo. Kay pinanago sila tanan. Kay Kasi atos na sa piyak nga bahin niya? Sa piyak nga bahin. Layo pag ito maglibot ka to, layo nga area Action na din? Action Rex? Layo ang piyak nga area sa nagati, kumbla to? Sa tadlong to sang napatay to? Layo Action Rex, yung tistingan ko kay Ina, doon nagtanong. Dali lang kay na utod ang komunikasyon ni Aksyon na Eden Abuso. Aksyon! Fly! Report!
Direkta mismo dira sa Proclampirong Barangay 2 sining syudad sang Bacolod, no? Balikanta si Aksyon Eden Naboso, balita gikan sa Proclampirong Barangay 2 sining syudad sang Bacolod kon kamusta ang sitwasyon dira nga daw way tuyas ang mga upod si Aksyon Eden kag mga kapulisan to sa area to. Aksyon Eden. Action Rex, kay naging sumay ta ang footwalk bala nga makakadto ta dito tupong sa area tani sang bangkay galing kay given nga do ara sa tunga-tunga kung dito ta sa tiyak na corner nga do entrance Action Rex magkadto hindi na gid kitaon. Layo Kaglayo ang libuton Action Rex. Sige naging testingan ko to nagtalang-talang ako sang pagsulod-sulod. Kay grabe gidi ka kuan man Action Rex mga dikit-dikit bala. Isa lang gid ka tao kung magsugataay ka mo gani matanduganay pa inyong Hindi ko mabaga. ma-picture out galing ang area. Barangay ano ganina? Barangay 2. Sakop Action Rex sa Barangay 2. Hindi ko ma-picture out kundi na dampi. Dragon antes ang crossing dabla sa may Malakay dampi amo na da. Or Layo na to Action Rex. Ha? Layo na Action Rex. Diri lang tayo sa ubos sa may SM Baladapit. Kung maagi ka naman sa Ayala, ang entrance di bala sa likod sang Pabredco Port. Maliko kada pawala nan. Dira Action Rex. Diri Lapit sa na nga Palapala area. gali. Oo, correct Action Rex. Dili na di nga area Action Rex sa mga panimalay di bala kung diri ka magsulod sa may Bredco nga entrance. Kung retahon mo ni ila di dalan lapos ni sa SM gid nga parking lot sa piyak naman nga area. Oo, so lapit-lapit lang yun diri sa ato Action Rex. So we don't know kung diin na to ang soko kaya amo pa man lang na di silang ginahulat sa Action Rex para magpatigayon o kung magproseso sang kagibaloon ta ang Pero na-declare na nga patay na ng biktima na? Wala pa kita Action Rex nakakuan istorya gid from the police o kung sa aton sining mga healthcare workers. Kasi wala naman di Action Rex actually may nagkadto nga ambulansya or wala ta lang na-absent na pero wala na digin tandog. Wala na digin tandog Action Rex. Kag ang babae ito ang gid na lang sa hospital. So most probably Ang babae ito, hindi tapaklaro kung upod sang biktima na, kung nasa labat Or lang to nasa siya. labat Kaya isa man ang kalupo ko nung nabatian sa mga tao da Aksyon Eden mo. yes, correct Action Rex. Di kung naigo tong babae, meaning nasa labat siya. O kung upod yaman to. Or upod ya, pero ti isa man ang kalupok na batian da sa mga tao da mo. Gani man Action Rex pero ti mabalaan ta na karon sa investigasyon sa aton sini kapulisan kay sila lang gid aton sini nga masaligan Action Rex kay hindi man kita kapatigayon man diya sang aton May yellow lines na nga ginbutang, no? Sa corner sang lugar. Yellow lines nga hindi masudlan sang tawo, ang sa sulod sang balay ti pangtangkalang kamudanay. Da lang kamo sa sulod amo na Aksyon Eden, no? correct kag magpamati lang di danay sa action BBB kung pwede na kamo Kung anong progress ini. Pero hindi kilala sang taga dira ining tawo nga natiruhan Aksyon Eden. Yes, hindi ko sila kilala Action Rex kay kuan gid dabo na nagambang nga na pamangko ta kay nang kuan lang na di pangayaw. Di ko makita mo Action Rex ang kuan ni ang biktima nakakaki pants nga ginkalokos nakachinelas. Ginkalokos siya ni kung short ni. Ginkalokos ni Action Rex. Okay. So 6 packet na bala 6 packet nga kaki pants ginkalokos niya. Pag nakachinelas siya, ang duha niya ka mga tiil, may mga pulsira. May? May pulsira. Gali. Kag ang iya nga right, ang iya natuo nga tiil, may ara sang tattoo nga daw arrow nga ano Action Rex gitubang pa right ang arrow. Amo lang man ang marks nga nakita niya diri at ang ato nakita diri subong kag medyo makita ko diri ang nawala nga kamot daw sa siko ayon Action Rex do may ara man sang kuan kang tato. Oo. Di amo ni sa may mga nagareklamo sa audio sa ano ha. Sa Facebook Live. Sa Facebook Live. May ara? Oo, basta hindi lang mayon nila mabatian Basing cellphone nila da. Ituunan nila sa ilang adulunggan da. Kung hindi gani, lantawa lang ng picture Pero amo na di subong Action Rex ang sitwasyon kag
kabalo naman kita nga daw medyo kuandaan damo man sa mga ginaproseso bala ang aton sini nga soko wala pa kita kabalo kung alas ano di sila maabot kagahatan sini nga kapulisan nga pwede naton pamangkutan Why kita sa official nga pulis na? Wala pa di action rec si Sir Ophalia kay tingin tawagan to si Sir Pendon ato siya sa Iloilo Ano man nga Way gida sang tagpamabada nga bisan inisyal ang mahambal da kung ano na nga sitwasyon na. Gani ang man action rec ang budlay kisa pero tiyari man di kapulisan kisa willing man na sila magambal Tigaling ang pulis man lang nadaya, hindi man na sila authorized nga magambal aksyon din. Correct action rec. That's why nga nagahulat gid kita sang Si Ophalia, why man da si Ophalia? Basta to sa piyak nga side. Ano to? Pero sige lang kay after sini, open man ang line ni Sir Pendon sa aton. Nagasabat naman sila na action rec basta nakuha niya ang tanan man ng mga detalye. What I mean, ang sa on the spot lang nga mga pulis nga pwede makatingog ang? Yan, action rec so far daw sumusunod lang pag pwede mangkutan. Kay kabudlay gidi. Action rec kilala may mga pamangkot na lang. Kung kilala o kung hindi galing kay tinamo gid ni gambal nga hindi nila kilala. Ang nasambit ni biktima action rec kung ang babae man to kay wala sila nakakita iba action rec mo ang sitwasyon. Action rec para sa duga karon nga detalye sigihon ka lang natin sa Facebook live kay try ko na maka-coordinate kay Sir Pendon para makakuha action rec ba tiniara na sa coordinated man nga balita halindre action rec kaya sininga ka investigador action rec. Balita halindre sa barangay Bros para sa flash report kita ka shooting incident action Eden Aboso una sa balita ng action sa Bacolod Action Radio. Napatian sa aksyon na Eden Abuso sa flash report. Bantayan ang dugang sining nga mga detalye kay wala pagid sang interview si aksyon Eden Abuso sa area kung sinong authorized nga gindesignate sang Police Station 2 nga magpalayag sining natabo daw ginpangyabihan ng mga bakba nila ginpangsipiran. Way man da si Station 2 Commander kag si Deputy way man sa Station 2 way kagidang pun in short kung ikaw reporter alang-alang ti sinong pwede mo nga ma-interview ay na ano nga sitwasyon ini ay oo kahapos gid lang sang hindi ta maintindihan no way ta kay balopa kung nga lutangan ini siya ano gid ang ginkabangdanan kag sinong tagluthang kag anong plastada mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay sa aksyon na Brian Morden maki-update kita dito sa area sang Barangay Tabo sa Banwasang Ilog ang ato sining patrol dito man sa area kag ginasigahom naton nga maka-report man ang ato sining patrol karon dugay-dugay kung makahingagaw sila sa pagdulong sa mga balita gikan sa Banwasang Ilog. Katuan tanay sa aksyon na Brian Morden update sining inkwentro sa Banwasang Ilog kag ining miyembro sang Philippine Coast Guard na sapuan patay sa Banwasang Hinubaan nano ini kag ano ini nga klase sang information ini nanuging kamatyan sining miyembro sang Philippine Coast Guard no. Yaring kauntan sang report de Aksyon na Brian Moden. Aksyon Brian. Yes, Action Rex, nang konseho kitaliwat sa situation dito sa Banwasang Ilog, particularmente na sa Barangay Tabo, Action Rex. Sa gihapon, ay pasang panibagong information ang aton sining NOPCO kay pila pa lang ka oras nakaligad sa naka-communicate man kita kay Police Lieutenant Abigail Dinascong spokesperson. Padayon pa ang clearing operation Action Rex sa sambit nga area kag hot pursuit operation. So sa initial nga kay na napalayag niya nga 3 ang nagkalamatay sa bahin sang ginaligar miyembro sang New People's Army. May 3 man nga nagkalapilasan kag isa ang nagsungka sa ini nga mga grupo kag may na-recover na sila nga initially 4 ka M16 Armalite na rifle sa siri nga mga tiniyon sa nagluntad iya nga inkwentro kay nasang aga
mga alas 7 sang aga. More or less mga isa ka oras kag napulo ka minutos ang pagbayluhanay sang armas lupang paglinutok kag amo ini ang resulta sa miyembro sang Special Action Force o CONSAF sang Philippine National Police Action Rex. So, sa Srimat Pinion, padayon tagihapon ang pag-government's information, pero pabati ta ang tingog liwat ni Dinasco kompleto nga detalye sa aton sa interview kaina angot ni. Bali, initial result po ng encounter natin ngayon sa inimicide po natin, no? Meron na po tayong tatlong KIA, no? Killed in action, tatlong WIA, wounded in action, at saka isang surrender. So, sa government side na wala pa lang as of now. And initial recovery natin is apat, no? M16 rifle. So, ongoing pa din as of now, Sir Brian, ang ating clearing operation. So, pupunta na din doon ang SOCO, no? SOCO dito sa province natin sa NOC PPO para i-process po natin yung encounter site rather. Anong lugar yun, ma'am? Pinaka-exact? Wala pa po tayo, sir. Wala pa po tayong dito po sa barangay Tapo pa lang po, no? Barangay Ito pa lang, sa Ilog. Mga anong oras yun, ma'am, nangyari, ma'am? 7:30 AM, Sir Brian, actually. And nag-firefight lasted for an hour and 10 minutes. 1 hour and 10 minutes. Sir. Mga ilan yung mga kalaban, ma'am? More or less. Sir, wala pa po tayong idea, sir. Tapos now, yun pa lang po mga ibibigay ko na initial report. Okay. O, ma'am, pero ano, ma'am? Anong grupo yon? Special, tawag nito? Action company, sir. Special Action Company. Nag-hit lang talaga, sir. Action Rex sa muna ang porosyon sa palayag ni Dinasco kaina. Special Action Force, Special Action Company, the same, ano? Ang ginpalayag nga diri sang Philippine Army, no? Kay nagpatigayon ini isang operation humalin pa kahapon kagabi tugtog nga nagsumalangay ini sila sining nasambit iya nga mga miyembro sang NPA. Ulay hunom ko na ni ang isa ka balita man dito sa banwasang hinubaan sini isa ka miyembro iya sang Philippine Coast Guard nga nasapwan patay na sang nagligad nga Sabado sang mga alas 2 sang hapon action Rexa. Kining nasambit iyang Philippine Coast Guard, naga-edad ini siya sa 43 anyos, may asawa ini siya kag nagapuyo sa Kidapawan City, South Cotabato ini siya. Isa ka trainer ini siya Action Rex o kon maestro, former ini siya Philippine Marines, and subong dira siya na-assign sa may training center o kung ginatawag nila ining Philippine Coast Guard PCG, Special Operation Force, na amtang sa barangay Talakagay sa Hinubaan. Sa pagpalayag diri kag investigation diri ni Police Lieutenant Jaime Diquilio, ang Deputy Police ang Hinubaan PNP. Mga alas 10:20 sang aga sa Sabado, ang mga kaupdanan niya sini sa ila sini nga barracks dira nakabati sang lupok Action Rex, pero wala nila to mind kay ining nagalaom sila nga nahulog lang nga lobby or kung ano lang nga daw nagalupok-lupok Action Rex kay ang paglupok abi medyo mahinay or tugal po nga lupok sang armas luthang. So wala naging sapat kini, pero sa barracks yung nasambit iya nga biktima, may upo din siya nga hinablos niya nga aplikante man sang PCG, no, civilian pa lang ini, waiting nga ipatawag sila abi god mag train na abi. But during the time Action Rex, ini hinablos sang napatay, aga pa ini naglakat kag ginsugo ini siya sining napatay nga may kantuan. So nagambal pa siya nga hindi siya pagpukawon kay inang kapoy siya sa halin sa duty, kay duty man sila. So ginpabayan sang hinablos pagbalik niya mga alas 11, waya man lang gin sa pakman pungkos sa gwato, kag mga alas 2 sang hapon may nagtanawag kag nagapangita sining napatay. So ginsulod nila didto sa iya sining ginahigdaan Action Rex, nakibot na gid lamang ini siya nga may ara na ini siya sang pilas
sa sag-ang kag lakos sa ulo. Kag nakit-an man dito Aksyon Rex ang ining armas niya nga service firearm niya nga ginatawag nga 5.56 mm tokon Armalite rifle nga ginauyatan niya Aksyon Rex kag ang iya sini nga musol o kon barrel niya ara nabutang sa iya sini nga sag-ang. Amo tugali nga medyo tugal po ang lupok kay posible pag palupok niya Aksyon Rex based ini sa paglantaw abi pa ino-ino sa kapulisan nga ginduso niya ang sumbuhan sa iyang arma sa iya sini nga sag-ang. Paglupok medyo hinay lang ini siya. Isa man lang iya sini nga pilas Aksyon Rex pero muna na ini siya ang napatay gid, no? Madamo na actually sila sa nasambit nga compound nila dra sa may training center pero may ara ni sa sang baraks-baraks so ginatawag nga mga kubo-kubo nga tidra sila tulog sa nasambit nga area. Pagkakaroon Aksyon Rex ginpay dalom sa postmortem ang bangkay sang biktima kagin parafin test man to check kung nakapalupok bala siya o kung waay kay hindi tagid sila makahatag sang conclusion abi minsan mismo ang Philippine Coast Guard kung ini bala ang naghikogid o kung accidentally abi naglupok ang armas niya o kung may nagpatay sa iya Aksyon Rex. Tatlo ka anggulo karon ang ginatutukan sa kapulisan. Amo ning posible naghikog, may nagtiro sa iya gid nga suspect o kung aksidente naglupok ang iya sining armas. Prior sa nasambit nga insidente so far, so diri sa kay Police Lieutenant Jaime Bikilio, ang Deputy Police ng Inuban PNP. Wala man sang may natabo abi nga may nakaengkwentro ni siya sa mga kaupo niya nga mga PCG man. Kag wala man siya nakapanugid nga may problema ini siya sa iya sining kaugalingon. Kaya kung may manawag kuno sa iya sini, halin posible siya pamilya, nagalakat ni siya kag wala sang may makabati kung ini siya ang istorya sa iya sining telepono Aksyon Rex. So ang bangkay sining biktima karon ipadala ini sa report dito sa Bulig nga tutong niya asawa kag nagahulat sa iya sining pag-abot dito Aksyon Rex. Sa din? Ari sa Bulig Aksyon Rex. Tibuli? Oo, sa dito man sa area sa Mindanao gyapon kay ang asawa niya taga dito ni Aksyon Rex mo. Aring palayag di kiliangot sini. Wala naman sa Mingpukaw kay mag-duty naman to 18:30. So tapos sa oras kag mag-duty naman sa post niya sa ina perimeter. Sa ang inabdos niya kay inisap sa mga inabdos sa tulog sa hindi sa pagpukawon. So wala naman sa Mingpukaw pag-abot sa inabdos niya sa mga 18:20. Tandang niya na bit sir may kortina na. So ang bitaw na ito siya tiil. Ang posisyon sa niya tiil bisa ang niya mga post pa naman sa natulog na niya higla. Oo, doon kakayaon. Kakayaon siya, makaya. Ang ito kaya niya lang kay ang hambas ang niya tiyo na kung tulog siya na matawin siya sa tulog niya sa pinagtalakot ni duty. So sa mga alas 2:30 na sa hapon sir, inang maninawag sa inabdos niya na yung ginapangita si Tito ya. So that's the time when buksan niya ang kortina at nakita niya na ito pagkapanginas sa ulo. Uy. Sige. Ano sir ang armas nga? At sa next mo nang turusod lang kay mga lapit 15 minutos ning pagsaysay diri ni Kwan ni Bikilio sa aton sining interview ginsaysay gid abi rin sa umpisa tubtob nga na tapos-tapos sa ila sining pag-imbestigar. Iduagan taning balita karon gikan sa NOCPO. Aksyon Bayan mo na report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby anay Aksyon Art Taghopon. Balikan talang ikaw dira dugay-dugay sa mga kaaksyon ta Santon Plus Herbal Soap anay, no? Para pampaputi,
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan. City Disaster Risk Reduction and Management Office personnel nga na destino sa COVID-19 extraction team sang syudad wala pa sang problema sa ilang trabaho suno kay Executive Assistant Jomari Vargas. Aton hibaloon ang report ni Aksyon Art Tayupon gikan sa Bacolod City Government Center. Sa detalye sining balita, Aksyon Art, way sa mapatawag sa ganing cellphone. Daligid lang, no? Kay gina-check ta na yung linya ni Aksyon Art kay daw busy pa. Sige, samtang ang aton sining mga kaaksyon, si Senator Manny Pacquiao nag-file na sang kaso subong aga batok sa kay Pastor Kibuloy Bla. Ay, puwerte, no? Sige, katuan tanang balita ni Aksyon Art. Tayo po ng Aksyon Art. Aksyon Rex, at least nakaamat-amat sumungbawi ang extraction team sa Bacolod. After nga kung manumduman mo, nagligad nga lao, damo, ginambaklag. Bagot nga naglapot. Suprasin mo ang cases, sa Bacolod, o pinamakain ng lao, triple digit. Sa diin, kung madumduman mo, kung digin pang sirato Aksyon Rex ang ibang nga mga quarantine isolation facilities, kay nagligad po double digit, single digit na lang ang cases mo. Now, sunod rin sa kay Sir Jomari Vargas, in fact, sa ila sining sitwasyon sa mungya, wajib mas problema ang ila team, kay di may ara man barangay nagabulig para sa extraction. Ang problema lang, di amo ni ang ginasaynuhan sa isolation facility. Luwas sina Aksyon Rex, may ara pagit sa problema sa hospital, sa sider nga ginabat yan, kung kaysa wala gilayon sa nga mapasudlan ang mga pasyente nga sider ang ila sining ginabatyag. Di sining ni Sir Jomari Vargas, amo na nga medyo nag-delay kang nakakaangkon sa baklag diri sa Bacolod City. Yari ang palayag ni Sir Jomari Vargas, ang head o cluster head sa City Disaster Risk Reduction Management Office. Kung may harap na sa langit, kung may mo palang paul na dayon, nagligad ang itong adlaw at iban waiting dalalaan la, waiting facility nga dalaan, so man na late sila taga-launa sila. Pero kung pwede mo lang facility, may galuga yan, na mo dayon. Ang namin mga facility, sa hospital o kung ang quarantine isolation? Dero sila nga duwa. Iba niya kung consider, ngita pa ng hospital, no? Unless otherwise can be arrangement ang mismo ang pamilya. Kung wala kaya mo para matrasar sa mga kasi consider ang kaso, ito yung tama sa hospital. So, iba niya nga positive na kasi practice na facility naman tayo, quarantine facility. Bisa nag-triple digit, daw hindi man problema sa mga men mo, makuha lang na ma-manage nila. Oo, pwede gitsyapan. Amara Aksyon Rex ang palayag ni Executive Assistant John Marie Vargas. Sa bahay ni Sir Ernie Pinida, Executive Assistant Ernie Pinida, nga muna kitang head sa extraction team, sila niya subong tatlong gidugang sa isolation facilities, gina-expect niya na within today Aksyon Rex, maubos na nila ining mga baklag o kung why nila mahakot kapon matransfer sa isolation facility. Doon diri handumanan high school elementary, kag dira sa may middle sa Tangob, nga mong i-utilize bilang dugang isolation facility. Yaring confirmation na palayag ni Mr. Ernie Pinida. Subong mampawanan ni tungod sang tungod sang ang facility na to nag-open na mo. Ligad to, medyo na dili-dili kita kasi damo para gulpib lang nagsaka. Oo. Te gina-preparar pa nato ng mga isolation facility, pati mga kitchen pa na preparar. Te may mga baklag kita sa subong. Pero ginatinguan na mo niya ni Executive Assistant Ernie Pinida. Balita ikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo. Aksyon at tayo na sa balita sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kid Aksyon Art Tayhopon sa balita gikan sa Bacolod City Government Center. Daligid lang sa dugang pang mga reports
balikan ta lang sila dugay-dugay. Aksyon Eden Abuso, kag Aksyon Marlon Hirvia, kag Aksyon Roger Gotid. No? Diri kita na sa mga wala pa mag-claim ang premyo ninyo, liog ta atensyon. No? Sa kay Freddy Garinggalo, no? Freddy Garinggalo, sang Barangay Estefania, daway gid ni siguro ga pamati, no? Patunda na lang diri kon alang-alang gid mag-claim, no? Kay daw September 7 pa rin sa nga winners, no? September winner, Freddy Garinggalo, 500 pesos taga Barangay Estefania. Kalapit gid lang na sang Barangay Estefania. Jeepney driver ni siya kuno, no? Palihog lang tada Palimton na. September 10 nga winner naton, why man ma-claim Romeo Santa Ana, taga Barangay Singkang Airport, tricycle driver, no? Kung hindi man lang para sa inyong 500 pesos, mas bayong iatag nyo lang ni si iba, no? Sa lubos nga nagakinanglan. Mr. Romeo Santana, kag Freddy Garinggalo, mga kakso, no? Ang September 11 naton, sang Sabado ni nga winner, si Arnel D. Jose, no? September 11, Arnel D. Jose, taga Banwas ang La Castellana. Araw-araw nang away ni kabati ni si Arnel D. Jose sa La Castellana. Kabakungan Bacolod bus liner ni ang ginabiyahe ni di pasero guro nga salakyan, no? Si Arnel D. Jose palihog ta Palimton, no? Kagang September 13 ta kahapon nga mga winners, mga kakson, congrats gida kay Rinald Dalisay, tricycle driver ni taga Barangay Mandalagan. Liog nang declaim no isang inyong premyo, 500 pesos. Rinald Dalisay, tricycle driver, inisa taga Barangay Mandalagan. Kagang isa si Henry Losinio, Betline Taxi, taga Morsya nisa, liog lang ta, 65 years old na liglio. Henry Losinio, Betline Taxi, halin sa Morsya, liog lang claim sang inyo sininga premyo diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Relax sanay mga kakson, daligid lang sa mga kakson ta, may tisi kulang balang imo sininga. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampikan padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ayos, sige, namyaw tanay, pinakso, sige, salamat gid Alex Montesa. Teresa Ferreira, salamat man, Teresa Ferreira, no? Mr. Milili Oligo, Barrio Garay, thank you gid, Star Mayo, may lang pagpamatid na sa USA, no? Si Star Mayo. Ayos. Sige. Aimee Crisostomo Marquez, may lang pagpamati. Aimee, thank you gid. Then sa kay Inday Blaza, kay Madam Verinia San Antonio Olpenda, sang Celine Holmes, thank you so much gid, no? SN2 Junard Ostanal sang Philippine Coast Guard, dalin sa kay Alex Montesa. Marcel Mate, salamat gid Marcel Mate, no? Thank you gid. Happy birthday kay Nining Carmona ko na. Nag-saulog sang iya sining kadlawan. Jeros Catalan, may lang pagpamati. Gusto lang tamyaw ya. Happy 74th birthday sa iya sining si Mamang Roth Gamala. Thank you, gid. Jeros Catalan. No? Soset Alunan, thank you, gid. Lorenzo Lorino, dra sa Concepcion Talisay. Thank you so much, sir. No? Marsing Nina Manog Asal, Mayo Jess Salgado. Birthday, Creselda Balindes Iman, gamonitor sa Panglao Bohol. Thank you gid, Creselda Balindes Iman, no? Richie Baradero, salamat gid Richie, gamonitor sa Procta Paglaom, Barangay Takuling. Ayos. Sa kay Rofino Era Gabino, no? Dara sa Andumanan. Thank you gid Rofino Era Gabino. Ayos. Sa kay Lista Ray Benitez, watching from Auckland, New Zealand. Thank you so much, Lista Ray Benitez. Noel Zambales, may lang pagpamati. Okay. Si Homa Lumina, Rhea Miladjo, may lang pag-monitora. Thank you, gid. Salamat, gid. No? Din pa na ding iban. Sige. Ang iban, guro, pakarunan ta naman niya. Ayos na ning iban eh. Kay Ryan Borja, salamat gid parekoy, no? Tiway gid from Sumag. Mr. Ryan, kagay Mrs. Dra Borja, no? Thank you gid. Salamat gid. Ayos. Sige, dali gid lang mga kaksyon na standbayan ay mahatag ta pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay.
Sa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona, ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang kamisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bapos mo fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamo dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtatapos dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa
impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po nung nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 13 at oras, kadtuan tanay si Aksyon Marlon Hinovia, naka-standby sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan bla sa apat ka mga nagkalamatay nga persona sa lupisay na morsya, hindi bangod sa COVID-19 vaksina, kundi bangod sa balatian, suno kay Kapitan Alintana. Yaring report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Mar. Aksyon Rex, luyag lang klarohon ni Barangay Bisay na Morsya, punong Barangay Hernan Alintana. Why inasang kamaturan ang inang information akong report nga nagalap na nga ang apat ka mga nagkalamatay nga residente sa nga iya sa nga barangay napatay sa pagbakuna kontra COVID-19. Ang mga iba na Aksyon Rex ang matapat nga nagalap na dito nga balita sa ila. Ang sabong nga aga kay aton unagin tinguhan kung tani nga ma-interview si Morsya Municipal Mayor Gerardo Cherry Rojas. Timing gate nga pag istorya ko kay Mayor Rojas, aras tupad niya si Kapitan Alintana. Kaya mo togin hatag na lang ni Mayor ang communication niya kay Alintana. Kay si Kapitan Alintana, amo ang may unang information nga nabaton angot sa Aksyon Rex. Now, correctin man nga ang report, apat ang nagkalamatay doon sa mga taga-barangay Lupisay na. Isa-isa lang ni Kadlaw? Hindi kit man isa Kadlaw Aksyon Rex. Sunod-sunod na Aksyon Rex kay ang isa dari gani tupad ginibalay ni kapitan mo. Hindi ni sila senior citizen tanan. Ang tatlo lang senior citizens. Ang isa hindi Aksyon Rex. Sa apat, bali tatlo sila sa ila ang nakapabakuna gid man kontra COVID-19. Pero, naglipas na Aksyon Rex siya ang isak bulan, siguro masobra na, tanga sila ang nabakunahan. Ang isa nag-edad 85 anyos, ang isa 68 anyos, ang isa 63 anyos. Ang isang hindi senior citizen, ang edad niya 52 anyos, ang bal ni Kapitan Dalintan na may ginabatyag ni sa Aksyon Rex nga hypertension and then incremate ng bangkay niya kay man nagasuprar siya sa maratian nga ginatuwag psoriasis.
So makalalato man Aksyon Rex ang psoriasis. Ang problema sa 52 anyos kay why ni sa Aksyon Rex magpa-check up la, no? Kag why sa maging tumbar nga bulong kay why sa magpa-check up paglain matiyagya. Sang ini siya ang naglala ang pamatyagan niya. Gindala ini siya sa Health Center sa Banwa sa Morsia. Pero nahambal ni Kapitan Alintana dito pagkabatas na rin sinatake sa saginatawag nga cardiac arrest, no? Kaagi na ni stroke ang ining pasyente Aksyon Rex. Pang tatlo pagid ka mga senior citizen siya, ining duha sa tatlo hambal ni Kapitan Alintana amo ni silang una gid nga senior citizen dira sa Banwa sa Morsia nga nagpabakuna kontra COVID-19 pero naglipas niya mga sobra na isa ka bulan. May ginabatsyag nga baratian, hypertension, may ginatumar nga maintenance, kag diabetic Aksyon Rex. No? Manapaklawan ni Kapitan na, nagtaliwan sila, nagod mas sa ginabatsyag nga baratian kag bagunman sa katigulang na nga pang-idaron. Yari paglaro ni Kapitan Alintana. Ang napatay di sa ako, actually, subong is 4 mo. 3 ka senior citizen, kag isa nga hindi senior citizen. Hindi nga senior citizen, may komplikado na ni sa hypertension man, kag may diabetes man siya. So ang senior citizen nga 3 medyo konsakwan pa pala partner, awas na gisagantangan ang ilang mga edad. Pero inang duhaya ka senior citizen, vaccinated na sila, pero dugay na sila yan na vaccine. Sila gina yung una-una nga nagpa-vaccine nga senior citizen. Ang ina nga mga information niya negatibo, ina nga information nga pag-vaccine nila, napatay sila tayon, wala na, hindi na sa matuod. Siya nga mga persona nga nagkalamatay, may ara na isa nga wala na vaccine, may ara ang duwa na vaksina, ang isa na nga napatayan na vaccine man na siya. Pero mga dugay na sila, almost 1 month na sila nga nakapabaksin. Kag ang isa ko lang partner nga ginapanawagan man sa tanan nga pumuluyo sa malabutan sa sining programa, gina-encourage kita ang tanan nga pumuluyo nga magpabaksin gid kita tanan. Subong hindi na gid nami ang lakas ng aton environment daw ang vaccine, ang virus subong daw hindi wala nagapili abi partner. Ang paklaro ni Lopisay na punong barangay, Hernan Alintana. Sa karon sa hapon, base kung matry man nakuha sa panibagong reaksyon, sa Governor Aksyon kay lapit naman 2,000 ang aktibo nga kaso no, sa Negros Occidental sa COVID-19. Ara na nagahamboy kita sa 2,000, subong ara sa 1,994 naman Aksyon Rex. Ang aksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinuwaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Life Extension na Vitamin
Balikan tanay si Aksyon na Ida Nabuso sa patrol ini may kang tanan sa Basiwa Consumers Group o kon BCG, mga empleyado sang Basiwa nga ginkakas kag upod ang ilang mga pamilya magpasa kuno sang manipisto ho sa Office of the Mayor sining nga simana mga kaksyon kag pinakalites ng report sa area sang Proclamperong kung ano na dang sitwasyon subong sining nga mga inoras. Yaring kaundan sa report de Aksyon Eden Abuso sa patrol. Aksyon na din. Aksyon na Rex, plano sa Basiwa stakeholders kag consumers group upod man ang 60 ka mga empleyado nga ginchaka sa trabaho kag ila sining mga pamilya nga personal isumiter ang manifesto nga ila ginhimo sa opisina naman ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia. Sila kay Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. ang pangunaman sa mga kausa Action Rex. Plano nila nga makatipon sa masobra 20,000 ka perma agod mapakita ang suporta kag ang panawagan sa pagkonsiderar sang desisyon sa Civil Service Commission Region 6 nga pag-reinstate sang mga empleyado sa ila trabaho kag pagbayad sa ila sweldo umpisa sang ginaligar nga illegal sila ginkakas sa trabaho. Palayag ni Gamboa, nagapanawagan sila kay Leonardia kag sa Board of Directors ng Basiwa nga pamatian ang panawagan sa 60 ka mga empleyado nga nabudlayan na sa ila sitwasyon matapos nawadaan sang trabaho 8 ka bulan na ang nakaligad Action Rex. Samtang ang update sa shooting incident ating kuha ng Action Rex ang Abbey Funeral Homes ang bangkay sining ni alias Chris Dos taga Barangay Mansilingan. Alias ano to? Alias Chris pa lang Action Rex. Alias Chris, taga Barangay Mansilingan? Yes, kag ang babae nga biktima nga gindara sa Corazon Locsin alias Lorraine taga Talisay Action Rex. So far ang aton mag-upod to sila nga duwa? Hindi pa subong Action Rex may establish kung upod ni sila nga duwa. Kaya ti wala gid pamangkutan man ang aton sini nga kapulisan diri sa palibot. Kaya ti wala gid na di sila kuno Action Rex nakita. Daw subong gid lang sila nakita diri nga area. Ti gapaninguha pa to nga aton sini nga kapulisan kaya ti sa sulod to Action Rex sa iskinita wala man sa mga CCTV areas. Kuan mangali purok ambot man. Oo, Action Rex kag ti wala ta kabalo kun base miara to karon malambot ang aton sini nga kapulisan sila man padayon nga investigasyon kag kung base nabatian naman sang pamilya sang duha ka mga biktima ni Action Rex ang natabo nga shooting incident. Pero initially man to Action Rex ang ining suspetsado nagakuan lang ni nagalakap kag allegedly una naging tiro ang babaye antes man ang lalaki Action Rex. So bali duha ka lupok gid man? Tatlo naman kuno gani Action Rex sa iba naman nga na ti wala nagapalariho pero kag wala pa man nakapagwa sang official gid nga pangayag kag update sa investigation. Din bangkay ni alias Cristo Aksyon Eden? Sa Abe Action Rex. Abe Funeral Parlor. While ang babae si alias ano to gani? Si alias Lorraine. Alias Lorraine nga taga Talisay? Correct Action Rex. Ara sa din sa gindala? Ara sa Action Rex sa Corazon Locsin. Basi ma-check mo na karon ng progress ni medical bulletin ni alias Lorraine B. Basi magyamo dra? Yes, good Action Rex. Kagang kompleto na lang nilang mga pangalan kung nakilala na ni? Yes, Action Rex. Kinahula. Tapos si Sir Opalia kay Tiara naman siya kaina nagpatigayon man sa investigasyon upod sang iya sining investigador Action Rex. Anong mga recovery sa crime scene? Wala pa Action Rex na identify ko ano gid kaya nga ton sini nga kapulisan medyo sako knowing pagidaan nga crowded balang area di kadamo sa mga nagalantaw Action Rex sige na dasig nila ila sini mga trabaho bala pinagpakabay lang tanay sa media nga tapuson lang tanay nila tanan kag timbon lang karon pabalo sa tanan nga pangalan recovery sigo ano gid Action Rex ang ditong igo sang babae to Action Rex ditong ba ang igo ni alias Lorraine to? Hindi pa mabalaan sang kapulisan Action Rex sige katuan pa diri sa may Corazon Locsin kag wala man to naka-identify ang mga tawo wala ka naman to pamakoton hindi nila kilala to Galia? Hindi gid Action Rex actually may ara kita da listener ang mga si Tatay Bebo to kaina
Buena Costa, to bala mo ila apelyedo, damo na da ko Aksyon Rex, pisa pala alas 4 sang agahon, damo na da nagagwa sulod nga pangayaw. Hindi ginila kilala. Oo, wala sila kabalo kung gaano dito sa sulod, kung ano tong ginakatuan, kung ano nga sitwasyon, Aksyon Rex. Kung anong transaksyon nila. Hibalaon lang nagkaroon dugang sa mga kapulisan ta kung anong pagpangusisa. Yes, Aksyon Rex, kaya nag-coordinate man kita kay Sir Opalia, kay Sir Pendon mismo ang open man ang linya, Aksyon Rex, bisa rato siya sa siyudad ng Iloilo. Balita sa patrol, ang ka-aksyon ni Aksyon, Ida Nabosto. Una sa balita, una sa aksyon. Sa patulod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you sa report ni Aksyon Ida Nabosto. Balita gikan sa patrol, no? Sige, ang BCPO ni Aksyon din pagkarunantang na kagang report ni Aksyon Roger Gotib gikan sa siyudad sang Cadiz. Karon na lang niya. Kailangan lang kita sa tiyempo. Constipation ang problema ninyo, balokang constipation. Daligid lang mga kaksyon, matagtanay pinaka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay diri sa inyo sining palatuntunan. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balik. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga para traffic to or nag-transit dito sunod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga para traffic to or nag-transit dito sunod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tigpululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga flashlight nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal nga ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tigpululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tubtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tigpululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang
elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagapan-apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga para traffic to or nag-transit dito sunod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining nga pangalagad, 102 days before paman mag-Christmas Day. 102 pa kadlaw, no? Nabilin kag mag-Christmas Day, kag 109 days before paman mag-year 2022, mga ka-aksyon. Sige, alang-alang ako sa tiyempo, why kita choice, mabinulagay kita temporaryo, kita buwas ang iban nga mga greetings naton kag iban nga mga topiko pakarunan ta na diri sa pagpangalagad sang Aksyon Balita afternoon edition. Aksyon reports afternoon edition upod kay Aksyon Marlon Hidobia. Alang-alang na ta, standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dili ginawang manugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita, Banat, Bulig, tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, madamong salamat sa inyong pagpamati. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,